Mga puso, tuman nga init sa gihapon ha ang nabatsyagan sa pila ka bahin sa Pilipinas. Kahapon na record ang pinakamataas sa heat index sa Legazpi, Albay sa diin. Nabatsyagan ang 45 degrees Celsius. 43 degrees Celsius naman sa Katarman, Northern Samar, Zamboanga City, kag Dagupan sa Pangasinan. Samtang 42 naman sa Rojas City, Capiz, kag Sanglay Point sa Cavite. Para naman buwas mga puso, uli nga Biyernes sa Abril, posibleng mabatsyagan ang pinakamainit nga tiyempo sa Puerto Princesa, Palawan, kag pati man sa Legazpi, Albay sa 42 degrees Celsius. 41 degrees Celsius sa San Jose Occidental, Mindoro, kag Zamboanga City, Zamboanga del Sur. 40 naman sa Davao City, Davao del Sur, kag Science Garden sa Quezon City. So, mga puso sa Pag-asa, magapadayon ang epekto ng Easterlies sa Dako nga Bahin sang Pungsod. Dauman ang tumalagsahon tubtob masami nga paggalong. Magdala sang payong kung magwas sa balay, bangod magluwas sa proteksyon ini sa init posible sa gihapon. Ang localized thunderstorm sa hapon, ukon sa gabi.